Sa number 6, construction worker ang nasapwan patay sa atubang sa eskwelahan sa Barangay Granada sa Bacolod City. Sunod sa live-in partner sang biktima, nakabato na sang mensahe sang pagpamahog ang biktima antes ini napatay. May report si Romeo Subaldo. Las 6 kinas ang aga, madulong kuntani si Bebot Amador sa iyang ilablo sa eskwelahan. Pero sa ngana na siya magsaka sa iyang salakyan, may nakita siya nga bangkay sa isa ka lalaki, malapit lang diri. Gani, nangayo sa sambulig sa mga tricycle driver. Dulo ka na tayo na blows mo. May patay. Sa Granada, mintay mo na. May patay. May tao mo naman. Itawag naman tayo si Cole daw. Kaya mga alas 6 naman. Kilala nyo? Taga ang iyang asawa, taga-amo na. Mismo sa tubang sang Father Gratian Murray Integrated School, nasapwan ang bangkay ni Erwin Abitong nga isa ka construction worker. May mga pila sa tugas ang pagbuno. May pares pa sa simagol nga nabilin malapit lang sa iya nga bangkay. Ang ginpacheck kong kangina no sa amo na crime registry, so negative man, wala siyang record as sa suspect, wala man as victim, no. But we will conduct still ng sa mag-conduct pa ng further checking sa. Sunod sa live-in partner sa biktima nga si Jenny Andy Ocampo, natingala sila nga wala na siya makapauli sang kagabi. Iya pa ini nga ginpangita. Ingalaman, nagkado ko sa iyang amigo ko, nakakado ay nukuno. Pero sunod pa sa kay Jenny, sa nagdigad nga bulan, nakabaton sa mensahe ang yasin nga live-in partner gikan sa hindi man nila kilala nga account sa Messenger. Ginapahog ini nga may malain nga matabo sa iya. Sino ka-chat sa iya? Siyang account, galing yung account niya, hindi na ma-open. Sino ka-chat? Sino ka-pahog sa iyo? Wala picture. Anong hambal? Na makita sa mga diri sa karinyo. Kay tungod. Anong iya nga sala sini? Miskan si mama, yung kabalong na. Tungod nga gina muna siya. Wala lang ko idea. Ginatipo na sa PNP ang tanan nga mga ebidensya kag pahayag gikan sa pamilya sa biktima kag ilan na ginausisa ang kaso para makilala ang suspect kag kung ano ang motibo sa pagpatay sa iya.